Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mayad nga hapon, Bacolod, Negros Occidental. Of course, ang atong sining nga mga tagpanamati dira sa Negros Oriental. Dito naman sa tabok sang gadagatan ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate. Sa kuto malabutan sang atong sining nga broadcast. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan. Action Report. Afternoon edition, Sabado nga presentation, Petsa Size. Sabado naman edisyon sa inyo siri nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa liwat na Manila, sila nga pagdulong sa pinaka-ulihi, labas, na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasaan sa pamantalaan lokal boss. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Action Report, Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Hey! Update kita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert, Action JM by Kim. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Syudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Ang inyong alaga sa silinga palatuntunan Action Report Afternoon Edition
Sabado nga presentation sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinavaya, ang inyo regular nga angkorman sa sining nga palatuntunan. Talos lang ako diri temporaryo kada Biyernes kag Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Rabilin isa ka oras 21 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Amon yung oras ang kapunanon alas 4:39 na. Action Radio Philippine Standard Time. Uy, grabe pang tagiti sang init, no? Nami ni sa mga lugar lang makitaan mo ang pagtunod sang adlaw. Ang ginatawag nilang sunset. Ang mga lugar nga nami kuno kadtuan nga makita mo gid ang pag amat-amat salop bala sang adlaw. Ari sa may banwa sang Valladolid, especially dira sa may ginatawag nga Barangay Paraca, banwa sang Valladolid. Sa igad gid sang baybay bla. Sa ila dira ginatawag nga breakwater. Ay kanamin ay dalang tawon mo. Makitaan mo gid ang pagkapula-pula sang adlaw nga amat-amat nagasalop. Ang mga lugar nga nami man kuhaan picture nga nakita ko sa Facebook, ang banwa sang Hinubaan. May lugar man to nga kanami-nami man ang tawon, ang iyablang nga view kag background. Mapawaw ka kung ang kilala ko pa. Makitangin nila kuno ang sunset bla nga nagakuan, nagasalop amat-amat kanami ilang tawon. Kusa ang panganod na kung kaysa may mga pulo-porma-porma pa na bla. Kitaan ko to sa Facebook ato sa may Hinubaan nga ang langit purti ka pula-pula bla. Dala sa pagsalop sang sunset nagkurti isda. Muna mga nami nga mga background kag picture nga makitaan mo nga kung kaysa unexpected. Damo gid nga mga tao na namian mo kag naga-enjoy maglantaw. Kung klaro-klaro ang kalangitan ta, makitaan mo gid ang sa pagkapula-pula nga pagsalop sang adlaw. Kamusta ang inyo Sabado? Kabay pangara lang kayo Tagalog Kabay pangara lang kamo sa maayo nga pagkahimtang. Preparar naman ang inyo palayapunon sa wala pasang paladyapunon, abi amat-amat na nga magwa kag magduro diskarte pangita panyapunon dala na ng sudana. Importante nga mayong lawas lang. Ako nang kilala ko pa, importante buhi lang. Ang aton pila ka mga dalanon sa Bacolod, kung Sabado daw hindi gidman gutok. Unlike kung Biyernes, daw matsyag mo pinalumba lang. Ay nung puli sang mga simanal lang nga nagalubra di sa Bacolod. O kung Sabado daw siling natong tulotawhay, check na karon kay Action Dale. Aton nga Patrol 2, Coswen Patrol nagalibot na. Upod kay Action Dale Salazar. Tagsa ka Sabado siya man ang aton nga partner sa siling nga palatuntunan. Back to back kay Action ninyo Bugina. Gustang birthday ni Action Dale daw ay gitaktilaw no. Daw ga-enjoy gid si Action Dale sang birthday ya. Nano mga balita kabantayan nyo dugay-dugay report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. May launching sang movement for Seneco for ownership ginpatigayon subong adlaw. Ano ni ang movement for Seneco for ownership? Ano ni siya? Ibaluon tanibi karon.
Bantayan man ang balita gikan sa New Government Center. Action Artayupon ang report DRRMO sang Bacolod nagpatigayo na sang inspeksyon karon nga adlaw sa Carvic, Mandalagan angot sa patigayonon nga flood control project sa nasambit nga lugar. Yan tapos na sang DRRMO ang halindira sa Barangay 8 hasta sa pinakakatapusan diri sa Barangay 12. At least makabulig na ini nga makapahagan-hagan sa pila ka mga pagbaha-baha sa pila ka mga lugar. Ara imo basura kag balas bato nga sus sa pagkaitom-itom si Sergio Marie Vargas pa sa pagkabaho-baho. Di mo na yan makita ang tubi kay ang sa babaw puraw lang basura, plastic pa imo kag bottled water kag iya ka soft drinks. So sa pagkadamo-damo kayo, grabe. Puwerteng basura. Yang Carvic, Mandalagan, isa man na sa lugar nga kung magulan-ulan lang, magsigi-sigi lang, abaw. Puwerte man ang bahada, lulinghod lang sa lawod. Puwerte ang bahada. Di mayo kay inspeksyon nun sang DRRMO para makita nila kung di naman sila makali kag makutkot. Puwerteng aratsada kagarangkada sa aton DRRMO. Tigi na panginpuslan nila na kay ti init pa mo. Tigi linit pa. Usa ka na daan, di ta mapaktan. May mga low pressure area nga kung kaisa nagasulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Ay, puwerti. Lalo ni nakaroon nga report na Action Artay hupon. May report man dugay-dugay si Action Alvin Graba nga natipon gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang balita sa nasyonal, nabilin nga AstraZeneca vaccine maabot buwas sa gabi. Sa piya kabahin Department of Health ginpakalma ang publiko sa report nga hindi epektibo ang AstraZeneca COVID-19 vaccine batok sa South African variant. Ara naman. Usa mga pulupik news ni kuisa. Mga guruguwa sa mga social media kung kasi doon hindi mo ni mayom. Yung mga tao kaya kung isa nga na doon nagalagabugay, no? Sa una doon mapatay kita nga way pa bakuna diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Karon kay may bakuna na, ang tao gapili naman. Kay may bakuna nang iba doon hadlok magpaturok. Ay nano nga. DOH ginkonfirmar ang pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa mga hospital. Doon ginasunlog pag ito ang DOH. So. Diin pa nga diin pa nga sako ang injeksyon na eh. Mayara pa kwan. Mayara pa yung nga nagasaka nga kaso sang COVID-19. Ay, puwerte ho. Masobra 13,000 ka health workers pabakunahan sang COVID vaccine. Sa piya kabahin, DepEd gin apilar sa mga ginikanan kang estudyante na hindi magpadala sa sagot for sale sa modules. Ano ning sagot for sale sa modules? Ay tanan-tanan na lang. Doon nabalaan sa tao, no? Amo ini ang mga dalag ko nga balita gikan sa aton sining nga mga balita national.
Action Radio Philippines Standard Time, las 4:49. Nabasi may kontakto na kay Action Stephen Presquito bala. I-try sabi, kaya may balita to sa subungan ako mong standby Action Dayla sa imo sining observation report trapiko sa siyudad sa Bacolod. I-check tayo ang signal ni Action Stephen Presquito kaya may operation to sa iya area. Operation sang drugs kag daw may paman pang gun. Way man gauntat ang dinakpanay sang aton kapulisano sa mga drugs no. Diri sa Bacolod do sako man ang operation sa aton nga mga police station, sa aton nga CDEO, mayo kay ara man ang RDEO kag ang aton nga PDEA. Nami kay gabuligay sila ya. Bisan mga gulugag, may mo pusupot lang, dali lang. Kay check tayo si Action Stephen Presquito. Plus report. Plus report, may raid kuno sang drugso, may paman pang marijuana. Action Stephen Presquito, may hapon prescreen. Yes, Action na Eric, may nga po no sa aton nga mga sugitig pa lamati dito sa Bacolod no, ari kita live dream mismo sa Barangay Quezon sa may Sitio Lupao, Barangay Quezon, San Carlos City, Negros Occidental. Sa diin na isa inig persona nga nadakpan Action na Eric. Okay. Mismo sa iya panimalay nga nagabaligya ini isang marijuana. Uy. Kag nakuhaan sang aton operatives sang aton kapulisan sang San Carlos sa PNP. Sang kag isa kag caliber 45 nga pistola. Wow. May duha ka live ammunition ini Action na Eric. So sa karon no ining suspetsado na kilalaan naton nga sa pangalan nga si Joe Maria Paran E. Caballero. Ari ini sa eksakto nga pangidaron upod man ang iya ining manghod no kag ang iya ining isa man ka paryente. So tatlo ini sila karon diri Action Eric. Okay. Wala pa nato nakuha ang pangalan no kay ari pa nga gina inventaryo sa atong kapulisan. Stephen? Ang marijuana Action na Eric. So Stephen? yes, Action Eric. Sino ni ang operation? Iya ka San Carlos PNP ni? Yes, ato nini sang San Carlos sa PNP Special Drug Enforcement Unit. Sino nga ato chief of police da? Mismo. Ang aton diri nga mga operatives ang sino nga sa aton team leader? Yeah. Mag-go ini karon nga aton nga na-assign diri nga bilang as team leader. So far ari man ang si kapitan naton diri sa Barangay Quezon nga si Barangay Captain Tuting Berto. Pwede kay kapitan basi matag mong linya kay Kapitan Action Stephen. Yes, so no, pwede si Kapitan Berto. Okay. Kapitan ara. Sige. Abila ba si Kap? Kapitan Berto Tuting isang Barangay Quezon. Kap, live kita kay Action Eric sa Bacolod karon live no. Si Liko kay Kap din ang linya yatag bisiya kay Kap. Okay. Okay, sige. Okay, Action Eric. Okay. Si ang kapitan sa Barangay Quezon. No, Kap yung hapon. Sir, may nga po, sir. Si Kapitan ano ganin eh? Kapitan Roberto Tuting. Kapitan Tuting, no? Tuting, Barangay Quezon, sir. Barangay Quezon. Kap, kilala mo ni ang nadakpan dira sa imo lugar? Yes, sir. Kilala, sir. Ano ni pagkakilala mo siya? Baka kabalo ka nga may arak iman sa drugs ka negosyo, galigya? Wala ko ka balo nga may negosyo na, sir. Ang amon lang gagamit siya drugs. Kakilala na mo nga gagamit siya drugs. Kaya surrenderis mo ninamon sa kahabag, sir. Okay. Drug surrenderin nyo na gali? Drug surrenderis na mo ni. Oo. Anong trabaho nyo gini kapag luwas nga gabaligya sa drugs saw? Ang iya ginakuan dire ginatanong-tanong ni sa mga utan-utan, mga gulay-gulay niyo, mga talong, kalabasa, mo na may project ni sa. Okay. Kay balo nga may business gali ni siya mo ni. Ang iya pagtanom gali Kap sa mga utanon gali ya do front lang pero behind gali gabaligya sa gali drugs. Siguro kay sa Bacolod man niya ginadeliver ya mga tanom niya, mga produkto niya sa tanom niya gulay-gulay. Okay, sa Bacolod gali ginabaligya gali. Ano bulyom ni ma? Ano Kap bulyom ni sa kamo baligya sa mga utanon? Okay, may carry man siya nga kargahanan, makadto da ma-deliver mga gulay-gulay. Okay. So drug surrendering siya ang ang pagkaibalo nyo yan nga gagamit lang siya pero uway siya gabaligya. Gagamit lang, okay. One time, gin-spot ni sila sa barangay pag lecture sila, gin-spot ni sila ka drug test, nag-positive ni siya one time.
Okay, Then na pag positive. nag-negative naman, 3 sila ka drug test, isa ang positive ya, 2 ang naga-negative. Umuning nag-graduate siya sa kaabag ni namon nga programa. Oo. Kung amo nag-graduate din sa Kap? Nag-graduate ginin siya sa kaabag sa amon. Pero sa pag-graduate siya, wag siya nagpromisa nga Kap, hindi na ko maggamit, hindi na ko magbisyo Promisa ni sila, umuning nga ba na gin pag-graduate, kaya nagpromisa nga hindi nagit. Oo. Last 2 years ago na niyang nag-graduate siya sa kaabag namon. Okay. Kinamonitor man nila last month, gin surprise man sila, gin patawag man sila tanan ng mga surrenderes, gin gather ni sila tanan, tapos Okay. gin spot ka drug testing, Oo. nag-negative man siya. Ah, Nag-negative okay. siya last month. Okay. Last month, gin drug test ni Sagle? Oo, Negative. nag-negative ni siya. Guro mo na ko, guro kape niya, hindi na ko magsuyop na mabligya na lang ko Gani guro mo ni guro kung tatlo siya gamit, nag-business na lang. Oo, siya daw pigaw kung masuyop ka daw, wala ka income, kung magbaligya ka daw, may income ka pati, pwede ka pagkakasuyop-suyop gamay. Kaya mo ni guro siya, tapos gitas na karon. Gani. So Kap, ang ining marijuana ni, di niya ni kuno ginakuha ni, may ginakuhaan ni siya, ano? Lantaw mo? Sang interview dire sang kuan, Oo. sang PNP, Oo. may ka-deliver lang saya. Ginadeliveran na siya. Pero kay gin kuan Manila kun din halin. Oo. Gi way man ko nagwalap ito pag interview ko ano to, kadin halin. Oo. Ginatago lang nga nila. Gani, oo. Kun din halin ang source nila. Basta nga bas ang natakpan na nga may nag-deliver lang siya. Oo, muna. Tapos, ang guwa nga daw ginaalsada, yan lang Kap, ginabligya yaman. Siguro. Anong pagbaligaya dira lang na sa inyo barangay kung sa ibang paging nga barangay sa Bilugan San Carlos na no nantaw mo Sa iba ni kay Samon di way man nagkuan kay ning marijuana niyo. So Oo. ano? ang marijuana nakap daw nakadamo nakap may kinilo na wayman May 1 kilo ko ron ni kape ang nakuha saya. boy sa kilo kuan na laya na nakap laya na Oo, okay ready to dispose na ready na to repack. ready to repack so ano pagdakop saya kuno kap gari package siya ano wayman Wayman, gin kon man lang ni siya kay kuan man lang kay Oo. lagi na monitor naman ni siya, dugay naman nga ginamonitor. gani may mga tao gaya kap nga bisan ano mo ya ka painchindi kag lecture sa ila daw wala sa bungog nila yan no Gani, awan kami ni lecture sa 2 bulan ning lecture na naman sa ila, klase-klase ni kada adlaw. dugi into ng tabla Sabi nila na mo na reconcile na ning utok nila, way pa magli. Web. Siling mo mag-graduate na, siling mo mangin mayo na bla kag hindi na magbisyo Oo. tapos ano nagbisyo gyapon. Gani an. Ang lahi pwede siya kap kay may gun pa sa gle, may 45 pa sa gle. Mas 45 pagit na mo ning budlay kay Wow. hindi naman diyansan gali ning mga baligyan niya mo ni kay mga business ay may armas gali. Mabato ni gle kun lang alang-alangon mo kap. Bato ni sa tanod na mo lang ni kay batutal ning armas tanod mo ma. ang tano dia, ang armas ang tano dia batuta lang, hindi po ba 45 siya oh. Gani. Kung may igo ka na kap tuting, huya ka ba na magpangayo paman mo? Gani. Ano kap tan among yang 45 ano original kung daw tikpal. Ambot lang guro ni hindi man ko kabalo ni kun original ning mga armas ni kun ano lang ni. Oo. Pero kay 45 gid damo bala pa bala man magkasin. Ba puwerte kino ka delikado ning siya kini kay ba kung makulo kontra mo sa kamalalis mo sa dalan basi kung tiruho niya ka black kapaw. Gani amo gining mga kan. Oo. Kap may nadakpan pag isang ano uto dyan mga mangho dyan ano man. Utod yan ang isa kuan lang niya. Nagbisita lang siya ba. Nagbisit. Ang mangho dyan na kap ano na kawan mo na nadala mo na sa kaso ano man. Dalon nga siguro no. Kay upod na niya ano gurong kan ni. Okay. Ang isa na ya kap, ang isa nga kap nga sining mga upod nagbisita lang kilala mo na hindi. Taga diri man ni samon ipakaisa niya ni. Kaisa niya. Pakaisay na. Oo. Sino nga lang sa pakaisay na kap? Sino nga lang ang kaisa niya? Si Juan Arnel Paran. Arnel Paran man di. Oo. Pakaisaya. Pakaisa ya. Oo. Ang isa kap nga nagbisita, kilala mo na? Ang nagbisita sa iyang isa? Sino na? Amo na nabisita siya si Arnel Paran. Pakaisaya. Pakaisa ya oh. Ang utod dyan nga isa, sino nga lang sinakap? Ang saya nakautod? Utod dyan? Utod dyan ang isa pagid? Ari man sa balay nila utod na kay mga single family sila ulitaw ni. Sino nang kilala mo ng utod dyan ang isa kap? Hindi?
Hindi. Ay, hindi mo kilala. Timur ba sila ni nga mag-utod ka magpakaisang naganegosyo? Oh, mga negosyo nila dire ka tanom tapos ang maadir nila ara sa Libertad Bacolod ga display ka utan. Ah, okay. So basi wa takabalo basi kadala sila utan di sa Bacolod may paman pabaligya marijuana blao. Kamugur. Oo, iporta nilang kalabasa kag daon balunggay kag daon kamuti po sa dalo mo sa daon kamuti kag balunggay kag kalabasa di may marijuana bla bla kapaw. Kani gina-front lang ba? Oo, gani, oo. Ti akap ang imo nga barangay to hindi giman niya problema da drugs kun pagahambalan ta. Uy naman kami na declared naman kami nga barangay drug cleared. Ay, gali ka. Oo. Oo. Hindi mo ni karon ang kuha sa amon kay daw sampal ni sa amon nga drug cleared na kami may na takop eh. Oh, kung mga gamay-gamay na sa kap ka daw kulukuto na sa dotodson mo ginasa mo. Gani. Sila mo ginawa taton ka drug clear barangay kag panamin-amin sa barangay tangawan na droga tapos kamo nga magpakaisa mag-utod nagabaligya ka mo gli marijuana da. Ayun mo kanami sa inyo pang latiguhon ikog pagi kro na. Galitan. Amo man nga sinimo ko daw makalbo na sa halati ka kampanya kontra droga tapos ka mo gli nyo kay posipo sa mo bubuligya ka mo utan nga gabaligya pa ka mo gli utan ka marijuana daon ka marijuana. Gani. Ay, ka mga tunto nga mga tao kap no sige kap ate ano ate basin hindi man siguro kap maka-apekto sa inyo dira nga pagka drug cleared barangay kay ti mas may mga kay ti aton forest ga operate man amo. Oh, gani man. Oo, kay one time ka istorya na istorya ko bla sa PDEA bla. Sini ko sir what if abi nga ti ina nga barangay gindeklara na nga cleared drug cleared barangay kag may ara nga nadakpan da nga operation ti sini ko sir hindi na maka-apekto sa aton da nga barangay sini hindi na maka-apekto kay nya mas nami gani kay naga nga gindeklarar ina nga drug cleared at least kami nga sa PNP sa PDEA sige gyapon among panakop at least mayo na nga indikasyon na Kapitan Tuting. Sige thank you sir. Oo, sige. Kabay ba kap nga wala na sa may madakpan na sa barangay mo ha? Gani kabay pa? Oo, kabay pa nga hindi na madugangan. Buhari man nga mga tao ni nga gayawa. Kabalo ko na kap, kayawa yung kagita ka kampanya. Tapos sa mga tuntoy, gali ga baligya ka rin gagamit, gali drugs na. Oo, kabasi may chimpo ka kap, ang hambali, abi na sa dugamay nga pulong-pulong pumuluyo. Tatabla, pulong presidente, patawag ta para nga kwantabla, warningan sa bla kap. Kap? Oo, nautod si Kapitan, no? Si Kapitan Tuting. Wapo ng pilido yun, no? Kapitan Tuting, no? Balikan ta signa ni aksyon na Stephen Presquito na may mga tigin deklara nila nga drug cleared barangay ang Quezon pero may arak kaligibligya marijuana da. Aksyon Stephen na ka pa? Hello, Action Eric, hello. Oo, Kap, si Kapitan pa na Yes. Ari pa Action Eric, o si ma-interview, continue ka interview kay Kapitan? Oo, sige. Kapitan Tuting, Kap, lastly na lang, katapusan na lang, Kap, ang imo na lang, Guro Kap, nga pagkapilar sa pumuluyo mula sa barangay Quezon, anong imo nga panawagan sa ila? Hello, sir. Damakin, sir. Kap, ang imo na lang, Guro, panawagan sa pumuluyo mula, party sa drugs, anong imo nga iayo sa ila? Akong panawagan sa akong mga constituent sa Barangay Quezon, tani, kabalo naman kita nga behit gini, ginadili gini siya, tapos hindi man makayo sa atong panlawas, magkadaot man sa atong pamilya, sa atong panlawas, tani untatan na naton, kay sampul na niya nga may nadadakop na. I hope na sunod ako lang yapon, kung ano na, diretso na ka mabato pusilo na dito diretso na kamo hindi na kamo umuntatan nyo na ng mga visyon nyo ng mga droga-droga na hindi na magkaayo sa atong panlawas. Mugid Kap. Sige. Kapitan, anong ganin eh? Kapitan Tuting sa Barangay Quezon, sir. Ang first name mo ganin, Kap? Roberto Tuting. Roberto Tuting. Barangay Kapitan Roberto Tuting sa Barangay Quezon, San Carlos City. Kapitan Tuting, salamat kita. Salamat sir, salamat man. Okay. Action na Stephen, take over. Ay, okay. Thank you. Action Stephen. Okay, areas action Eric. Pwede ka na sa aton PNP. Sino na nga aton nga pwede ma-interview sa team leader nila? Pwede ka na ma-interview? Yes, si dali lang action Eric, no? Kaya aton ko sige. Well, sino aton team leader gani?
Yes, sir. Sino pwede interview da nga pulis naton kung di sa sako? Okay, ma-interview ang aton nga Action Radio Bacolod, ta. Mhm. Si, dali lang Action Eric, no? Kaya ako na bago ini nga aton nga team leader diri sa Ilonggo, okay. okay. Action Eric, eh. Oo. So, ako na palapitan si sir, para lang... Pangilalahanan nimo sir, pwede ta ka interview sa Action Radio Bacolod? Ma-interview sa team leader Bacolod, sir, live ka subong. Pari kay Action Eric, no, kay Ilonggo, man si Sir T. Bago, ini sa San Carlos, Very bilang good. Very good. Oh, Sir, Tagalog. Oy, si Sir Baybayan gali ari. Action Eric. Oo. Kining ang Tagalogin mo Action Eric kay si Sir Baybayan is from Baguio, Benguet, no? Ano So, anong ranggo ya? Anong ranggo ya? Pulis, UIC mismo, si Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan. Si Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan. Aras ha? Way ko kabalo Action Eric. Kaya ba, ari sa digili sa... Gapawala na si Colonel ha? Ari gali sa digay, dito ko sa balay, ari sa digay sa, wala ko kabalo nga ari sa sir. Kaya sige Action Eric, no? Oo. Yatag mo siya ang telepono, be? Tagalogin mo lang, ha? Okay. Tagalogin mo lang kay si sir, hindi makaintindi sang Ilonggo kag sang Cebuano nga dialect. Sige. Okay, Yatag siya ang linya. Sir, si Action Eric magbalwa live action Bacolod. Apo, magandang hapon po, magandang hapon po. Yes, Police Lieutenant Colonel Baybayan, magandang hapon po. Live kayo dito sa Action Radio Bacolod and all over Western Visayas po, no? Sir, meron kayong pala drug operation dyan sa Barangay Quezon, San Carlos City, Colonel? Opo. Kukuha lang natin yung subject natin po kanina. Okay. Ilang buwan ito naging surveillance sa Colonel? Ito naman is may mga previous na pero late lang natin nakuha yung information natin. Mm-hmm. Kaya kanina pa natin umaga ito ikinasa. At naswerte naman natin na nakuha natin yung subject natin. Yes, oo. Kanina, na-interview namin si Kapitan Tuting ng Quezon. Sabi niya, nagbibenta ito daw ng mga gulay, pero behind sila pala, nagbibenta rin ng mga marijuana, Colonel. Opo, yun parang pinaka nila na nagta-transport nga daw po sila ng mga gulay sa Bacolod. So parang front nila ang pagbibenta ng gulay, pero behind pala, marijuana ang binibenta nila. Opo. At meron pa siyang 45 caliber pistol, Colonel, na na-recover kayo? Opo. Meron po siyang baril. 45 caliber. Magazine, may bala rin siya. Okay. Nakuha po natin sa subject na. Pasalamat kita, Colonel, nga hindi siya nag-react nang hinuli siya. Opo. Buti na lang po. Wala naman po. Hindi naman siya nag-react. So, okay lang. Walang nangyari. Bali siya yung subject sa inyong bypass, itong may-ari ng 45. Yes, po. Itong kapatid niya, tsaka yung parang ano ba to? Pamilya yung itong isa pa, tatlo sila ang magkaroon ng kaso, Colonel. Opo. Tatlo sila, okay. Sila nakuha po. Sila po yung nakuha sa loob. Okay. Marijuana, merong ilang kilo yan, Colonel, na-recover nyo na marijuana? May higit isa po ito, sir. Mahigit 1 kilo. At 1.2 something. Siguro natumbok nyo naman kung saan galing yung marijuana niya. Tinatanong pa natin. Meron daw allegedly. Hindi naman nila daw kung saan nang galing. Meron daw nag-deliver. So hopefully, maano natin kung sino yung at large. Kasi at large yung natin. Nag-deliver daw. Yes, and hopefully, Colonel, meron pa kayong mga target dyan sa San Carlos City magliban sa Barangay Quezon. Opo, tuloy-tuloy naman po yung ating program mo yung mga operation po natin. Hindi naman po tayo kasi kasama sa mandato natin to. Kahit po paano, pag nabawasan po natin to, sigurado po babawasan po yung krimen natin na as a whole dito sa San Carlos. At siyempre, dito na rin ba sa Tingos. If you don't mind, Colonel, kailan ka lang umupo dyan sa San Carlos City as Chief of Police? Ito lang po, December lang po, sir. December last year lang. December, so almost mga 3 to 4 months ka na ngayon dyan? Apo, tatlo po. Okay. Kasi, parang bago ko na nabatian yung pangalan mo, no? Sir, no? Anyway, are you from what place, Colonel? I'm from the Cordillera, sir. Cordillera. And first time mo dito sa Negros na-assign? Yes. Opo.
first time ko pumasahin dito sa Visayas po. Sa Visayas, okay. Apo. Ah. Galing ko sa Luzon ako. But prior your assignment sa San Carlos, saan kang galing, Colonel? Sa NCR po, National Capital Region po. NCR. And after NCR, nagpunta ka na dito sa Pro 6. Yes, apo. And Pro 6, dinagdagan ka, gintagaan ka ng break na maging chief operator sa San Carlos City. Opo. Nagpapasalamat din po ko sa local chief executive at in-accept naman po tayo at the OIC. Hopefully, more action coming from you on drug operation, Colonel. Yes, sir. Opo. Papaigtingin po natin to. Sabi nga ni Presidente, kailangan natin na pagigihin. Hindi man natin kayang tapusin, makabawas man lang tayo. Because we received report, Colonel, na doon sa San Carlos City parang may mga ginagawang daan yung San Carlos City sa pagkuha ng mga drugs sa ibang lugar. Dinadaan dyan sa San Carlos papunta dito sa southern part ng Bacolod City. Yes, lahat naman po ng mga entrant exit po natin usually din naman po dinadaan talaga ng ganyang klase po. Yes, sige, Colonel, good luck. By the way, Colonel, yung full name mo nga, yung pangalan mo? Lieutenant Colonel Arthur Baybayan. Lieutenant Colonel Arthur Baybayan. Baybayan. Apo, Baybayan. Sige, Colonel Baybayan, sir, maraming salamat sa time mo at good luck sa more action coming from you on drugs operations sa San Carlos City, Colonel. Likewise po, magandang hapon po sa inyo lahat. Yes, salamat. Action Stephen, take over, Action Stephen. Sige, sir. Yes, Action Eric. Iti mayugid kinakakwata kay Colonel Baybayan, ano? Timing kita, Action Eric, kay papulit naman kita sa alin ko di sa amon man nga gamay nga duta dire. So na timingan kita nga papulit kita kag ari gid di nakabo ang amon nga insidente sa karon. Nga ari gid nga halos ang kursa sa aton operatives nga na timingan kag ini siya Action Eric ang nanay sinini paran nagabaligya man na dira utan sa aton sa Bacolod. Gani, Matambanikat. Anyway, aminado man siya, Action Eric, sa atong pag-interview sa kay Jo Marie Paran. Aminado ini siya nga karon nga adlaw mismo nakagamit ini siya sa ining illegal nga droga, ining marijuana. Kag aminado man siya nga dugay na niya kini ini kuno ginahimo, Action Eric. Ay, gali dugay na ginahimo. Kita mong barangay Quezon gali drug-free barangay na. Tapos siya gabaligya pa yung marijuana da. Karon niya nagabaligya gali ini siya. Kay may nagadulong nga di gali sa Action na Eric. In fact, nakaputos na ini. Nakaputos na. Marijuana leaves. So, nakapak na siya. Nagdulong diri sa iya. Upod sa mga utanon nga iya i-deliver sa Bacolod, Action Eric. Gina-include na ang amoy na nga transaction niya. Kung namo gali posible ang kadtuan sila kadalagana sila Bacolod City. Bacolod City ang bagsakan na dira, Action na Eric. Okay. Ang sa babaw utan ang sa dalong marijuana. Dalo marijuana. Yes, Action Eric. Amo na ina ang kung sa Cebuano nga dialect say sagol ba. Saksak sinagol ba? May sagol ba? Ang lahi sila nag-escape. Kaya may gun pa sa may 45 pa sa May 45 caliber siya. Ang brand ni Action Eric, Remington pa, stainless. Ako na mo gali, original. Amoy ni mahibalan pa rin sa aton kapulisan kung original pa ining 45. May branded Remington. Remington. Okay, ang kalabanan sang gwapo nga 45 ya 1911 mo. Oo. No. Ini karon may balan giman ni Action Eric kung balansinsyado ini or ini made in Danau o sabihin man dira no kay ting mabalaan man ato na. So karon na kinsa minado ini astang utod niya nga si Arnel James Paran. So amo nag-aminado man hindi nga nagagamit kagang iyang ang iyang paryente nga nagdulong nga dili sang utan nga si Arnel Paran. Igo lang ni siya magdulong sang utanon. Provide na siya involvement. Wala siya involvement kay nagdulong sa utan kay para inidalon sa Bacolod. Karga may multicat ini Jackson Eric si Jo Marie Paran. Amo ni nga gina-drive magkarga sa utan pakadto dira sa Bacolod. Pero depende pa sa pulis na kung hindi siya basta dalon sa sang pulis na kay ara sa sulod balay da. Yes, so posible gina na Action Eric, no? So para subong ginatapos atong ang pag-inventaryo, ang kabugaton Action Eric sang marijuana nga nakuha ini siya mga 1 kilo and 1 grams. Ang sunod pa sa kay Jo Marie nga ang value sina Action na Eric is 15,000 pesos. Pila?
Okay, nautod si Action Stepe, no? Sobra 1 kilo, 1 kilo and 1 grams, no? Ang kabagaton sang marijuana nga na-recover. So, hibalon ta kay Action Stephen Presquito kung pila ang market. Action Stephen, pila market value? Ang market value of generation pa si kay Jean Marie Paringa kung iyan na ini dalon sa Bacolod, ga value na ini sa 15,000 pesos. Ang amo ini kadako nga tutos ng marijuana, no? 1 kilo and 1 grams ang kabugaton na generic. Okay. Kag sa iya, ini 45 caliber, iprinda lang ko no ini sa iyang kilala, iyang kinahanglan. But well then, iyan na allegation karon ng generic nga amo na. Sige. Sige, basta may mga development karon na Action Stephen pero dugang dira karon basta maka-report ka makaron sa night patrol. Masid na to, no, ang fix naton sa inventory sa sining kuan, so makita ninyo, no, ang armas kag ang ining marijuana nga nakuha karon sa posisyon sa sining suspetsado karon. Sige. Okay, so many aton nga report, naga-report na rin diri sa Ciudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Action Stephen Presquito, live report sa Barangay Quezon, San Carlos City. Ang drug bypass operation sa kapulisan sa San Carlos PNP led by Police Lieutenant Colonel Bayana, no? Nakakuha sila mga sobra sa kakilo nga marijuana. Ang market value more or less mga 15,000 pesos. May gun pa nga paman, may armas pa nga 45 caliber pistol. Ang branch ito do Remington. According sa subject, kaga suspect, sa iya gimprinda man ang kuno siya. Pero negosyo nila ni utan. Di ba sa negosyo nila nga utan, basi utan-utan na ni, pero ang ilagay niya gali nga front, basi ang baligya blap, front nila utan. Ali, marijuana, gling-libligya nila man. Ayo, muna sa bilangang negosyo mayo, laktan mo pa tinunto. Di karon ka nagabot ang chimpo. Hindi patay kang bata ka. Ay ho. Congratulations sa San Carlos PNP. Salamat kay Action Stephen Presquito nakatiktik kag nalabayan kay Action Stephen ang ining drug operation sang San Carlos PNP. Di mayo gid kay kung sa mga isda pa priska kag naga dugo pa ang balita. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:16. I-check na sa Action Dale Salazar, no? Sitwasyon bisang Bacolod kay kamusta ang traffic. No? Yari ang traffic report na Action Dale sa Patrol 2. Action Dale, sorry, get belated happy birthday, Action Dale. Yes, Action Eric. Thank God it's Saturday and thank God I'm alive. Gani Action Dale, no? Bauti, sige lang ay. Damo ka pa ya obrahon. Kag damo ka pa misyon nga dapat tapuson. Reactionary. Kaya katawa na PM ako naguntat ako obra ako. Gani, okay do dabo kita tingala nga dagulpe karang nadula after to blas ang insidente, ay na ta, balik kita pagpagalagad kag serbisyo sa mga action naton Gani man. This time Actionary padayon ng paglibot sang patrol sa sining hapon. Pwede ka bala artist ka pag serbisyo report kag traffic, tika mustang birthday. Daway ka kwan ba? Way ka ginagpabatsag di samon ba? Way gid kay last traged. Sige lang Ang importante, Action din nga, bla buhi lang kag mayo lang. Hashtag importante buhi, no? Yes. So, ang plano naton, supposedly may plano na. may plano ka nga, sa Lunes, ipadayon? Pala nun si Action Alvin, kasi Action ipasa sila. Sila na bahala, sila na in charge ang pulo pamahawa. Sige. Rationary po tayo paglibot ng patrol dito sa may syudad sang Bacolod Rationary ka. Kapag sila nga mga traffic lights nga nalapyan sang patrol. At mayon nga development kay functional Rationary ka. Very good. Ang aton sila nga mga traffic lights kutob sa nalapyan na sang patrol Rationary ka. Dili bala sa may tubangan sang Corazon Octin sa una ginpahawalan di Rationary, no? Ang wala bala sang may parking pango dining tubangan sa hospitality makabik ni Actionary kadok busy especially sa mga ambulance bala nag dugay-dugay ni aton may baluan
daan na Action Erica, ito yung iba nag-cause din sa traffic. Good thing kay na-maintain Action Erica nga wala na din sa mga illegal parking. Kumbaga, diri sa areas tubangan sang Quezon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kay isang last Action Eric, maging pang-impound gito mo ang City Legal Office Enforcement Team. Kaya mo lang iban din ng mga motorcycle riders, wala na gina parking ang inasining mga motorsiklo or salakyan sa lugar nga hindi pwede Action Eric bawal makabig siya nga obstruction sa publiko. Sa paglibot sang patrol sa pila ka mga area diri sa may syudad sang Bacolod, na-notice na natin Action Eric kining mga nagasakay bala sa PUJ, mga public utility jeepney, tricycle man, jeep man o kung tricycad, mayroon sang face mask pero ang face shield daw gina-disregard. Pwede na sa makasakay sa salakyan, no? Sa PUJ, tricycle, e-trike or e-bike dira. Nga wala sang face shield, Action Eric, daw wala gida stricto, no? Nga na-implementa ang pagsuksok ka sang face shield once nga lakas sa pampubliko nga salakyan. Ang iban may bit-bit man nga face shield, pero wala sa sunod sa ilang bag, Action Eric, or wala ginasuksok, no? Di, amo na bala, no? Ang terminaton nga makitaan sa social media at iba na daw kakabudlayan, especially kung may diferensya sa mata ang nagasuksok pagid sila Action Eric Sandy para kung mayroon pagid sang face shield. Na-notice mo nato ng mga PUJ balado wala gid ilis-ilis ang ilas hindi nga divider. Damo na yabok ka do kay ko na, no? Oo, iba no nagalutay-lutay na Action Eric basta mayroon lang dira sang division. No? So mayo taning nga ma-maintain bala, mayroon sang maintenance kumbaga. Ay ilas nga divider Action Eric para at least makahambal ka balang safe sa gihapon nga magsakay sa PUJ bisan nga tiyan na yung public utility jeep na yung ginatawag lain nga tao nagasakay ay kung utay-utay gisi-gisi daw matahap ka man yung magsakay Action Eric kung bala safe tayo ni kung bala na-sanitize na-sanitize regularly ining mga divider naging pang butang or install sa kada PUJ Action Eric. So yun na sa mga kautulo natin ng mga taxi drivers plastic na ang sulod ng Action Eric di dapat ma-maintain gito nga sanitize ang ilang sinitagsa-tagsa ka mga salakyan Action Eric. So far so good ang lakas ng trapiko ay labi na sa may downtown area Action Eric no mga nalabyan nga mga dalanon sang patrol subong ang hapon Action Eric. Ang observation report nga agdulong sang patrol subong hapon ginadulong man sa inyo sang sang oxidized LDL low density lipid food supplement observation report gikan sa patrol ang Action Yo Action Dale Salazar una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid Action Dale Salazar, report live sa Patrol 2 sitwasyon trapiko sa syudad sa Bacolod. Balikata na karon sa Action Dale Salazar sa dugang niya sini natipon nga mga aksyon balita. May hapon na kay paring Roger Montalbo kay 28 siling ni paring Roger Montalbo niya tinula nga manok imbis dahon balunggay ang ilunod dahon marijuana. Dumay tamas pare Roger. Oy sa kay pare Nono agi sandog lidera pare may hapon. Drive safely and monitor every day. Si pare Nono agi sandog going to Bacolod. Sige pare halong na pare Huwag ka dala pre kasag. Kay Marie Elizabeth agi sando da kay ihado da sa barangay Manuling, Banwas ang Kawayan. Kamunito ginas la permi. Mga Tamis Boys, Ala Navales, Boy Dayo, Felix Gar, ara man sila wa. Si Ibuni Butser na naman. Bao naga-monitor gid si si Ibuni Butser sang Germany. Salamat gid. Action report after edition magagabalik
Sa atong sining nga pagbalik, report na gikan sa atong sining nga mga patrol, unit reporters, pagkatapos lang sa katong importante nga mga pahibalo. Southern Plus Gold. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ang namon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna,
ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik din sa atos siya pagpagalagad Action Radio Philippine Standard Time. Las 5:35 na. Pabalik din sa inyo para tuntunan this time. I-check na mga report na gikan sa atong sining mga patrol unit reporters. Unaon ta report ni Action Art tayo upon pati sining report nga ang DRRMO sang Bacolod nagpatigayo na sa inspeksyon sining adlaw sa Carbik Mandalagan angot sa liwat nga patigayonon nga flood control project sa lugar. Yari si Action Art ay hupon. Line number 3 sa report. Action Art, good afternoon. Good afternoon, Action Eric, no, sa aton mga ka-action. Actually, sining adlaw nagpadala na sa team si Executive Assistant kag DRRMO Cluster Head Jo Marie Vargas dira sa Carbik Mandalagan. Agot nga magpatigayon sa ocular inspection, especially sa alagyan sa gamiton mga equipments ining amphibious excavator na mo dira ang maghatag solusyon para sa flood control project. Agot nga ang problema sa pagdalom sa baha dira sa lugar mahatagan sang solusyon. Now, isa nga i-identify sang team ni Mr. Vargas amo ang alagyan Action Eric kay madalom ang pangpanggali dira sa Carbik malanga malapit sa lugar no sa area sa Barangay Mandalagan. Okay. So nagapangita sila sa alternative na paagyan nga dalan. Pero sila niya why man problema kay within dira sa Carbik actually masabi nga ginadalom ang tubig. Okay. Pwede sila diya magkapadalom no pakadto dito sa suba na at least sa uli may ara sang alagyan o kon outlet ang tubig nga mo na siyang ginatunaan o kung ginaproblema sa mga residente nga sa tiyon nga magtupa ang damol nga ulan sa Bacolod nagalapot sa tagdughan o sa dugan ang gadalumon sa tubig. Okay. Now, sunod din kay Sir Jo Marie Vargas, in kaso gidman sa ulihi, wala kinapis ang agyan Action Eric. Ang matabo sining dito sila mga lihid na lang sila sa kilid sang suba. Sila niya in a way laba manikamoy ang amphibious excavator silikod no taga-taga ganito sir. Pwede na kay kun sa suba sa Galimagagi halimbawa sa Singkang kay sa Ali sa muning next nga project niya. Okay. May ara man siya gali na nga built-in sa lawas nga daw katig la nga kulti lang na siya nga magkuka o kung i-set up lang na nila nga mo na maglutaw nga maghimo nga balanse nga hindi siya matumba in kaso Action Eric. Okay. So amo na subong ang priority nila kay di kumadumduman temporaryo ana nga gin untatan nila ang sa area sa barangay Pampulok kun sa Pampulok Creek. Bagon nga di may kabudlayan mo sa pagsuot sa taytay nga ginaangutan sa mga linya sa tubig at kuryente. Nga mo na ang reason nga siling nila tibig madaluman na lang dito sa ubos sa area sa Barquedos. Isubong ang target nila next in line. Okay. Amo ini sa Carbik Mandalagan. Bauti dako-dako nga mabulig. Ha? Dako-dako gini mabulig sa Carbik da nga baha-baha kung magulan. Gani man kabay pa nga matigayon ini within next week no kung matapos ang regular inspection kay sila nga ulaton niya ang assessment kag ang report sa niya team na ginpadala dito sa lugar para makahimo sila gilayon sa plano samtang nga way pa nagatupa ang mga pag-ulan Action Eric. Yari ang palayag ni Executive Assistant at Cluster Head sa CDRMO Jo Marie Vargas.
nasolve yung tao ko subong sulod lang na. Kasi daw may kabudlayan, nagsulod to eh. Nabalang kanako ko naan. So, manao, kasi subat na. Ito na mo ko di pwede kagi. Kita mo di talay, sa pangpang. So, di na parang ko di. Okay. Ako nang may carbeted mismo, ay nadaya balay di dyan nga maigo mo. Kaya ang dari sa may carbeted dyan nga purok, taasang pangpang ya. Ang dari sa piyak sa may active, sa Capitol Bill, kuhay na dyan balay eh. So, dala mo rin takbo ng buta. So, ayas nito. Wala sa mong problema. Paano kami kipanahog tala sa suba, mga dyan at punamon lantaw. Ang sa kartik taasang pangpang siya, kontra sa piyak siya, halos wala, no? So, draga awas ng tubig. Project basta dito sa may active, na kasunod, kinito na yun. Unahan lang ang sense ko, basta makamit panahogan, kututungan uway man niya balay. Halos may natabalay sa area eh. Although balay arabis may piyak na, pero treatment, tampi at yung change ko at dito sa Capitol Bill, why na tayo balay na yan. Ano ko lang na panahogan na naman nga pwede ba panahog. So most probably may Ito ko malang-alang dyan sa pangilid na connected sila, labak man ang kamoy sila, kuspuntan na naman kung pwede ba sarangan eh. Action, Eric, laba mo ng kamoy ko, no? Daw pinaluos ka naman, galing niya, kung yung hari. Puwerte man, no? Dako kailan nabulig na sa ilang nga daw laba kamoy, no? Laba na siya eh, kahit kita mo mga bato ganito nga sa suba, nalapot kanina itong dalong. Sa pagpadalong nila dito sa Mambulok Creek. So, at least black sa art blend di mabudlay para silaw, no? Kasi ang equipment do halos kompleto sila eh. Correct. Oo. Amo ginanglan di ang flood control program kung ikaw kung project maging epektibo lang ni kung ang equipments mo gamiton. Yes. Mga high-tech na subong. Okay, di kung i-kuan mo na, i-manumanuhon mo na ang tao mo lang gamiton, ano man ginawan na yung kapadalo mo suba naman. Yes, amugid. Oo, budayan ka sila. Alam mo sa lumon, nakatiisan dukon ka pala to. May kung sa panukoy lang na kasi niya, buyan, kung tilapia na lang kamatagan mo roto, may palabulitan, pati Action Eric. May enjoy pa si Sergio Mare. Ha? May enjoy pa si Sergio Mare. Laila mo, sinig siya, ikaw lang bugsay, ako mga kuwan Action Eric, mga munit. Nakakon na lang ang kuwa. Sa Joms, may ngapon na. Kapag ito na sa Simo eh. Ay, gali ka. Sir, may ngapon na Ang Simo. importante, nga ang amphibious excavator, okay pa ang okay gid ang kondisyon, pero guba na ang monitor. Kaya gin pagutod na ang tuning, si Action Eric na lang mapatian. Ate, very good. Salamat kay Sir Joma. Okay, kung ibalik na ang inabnang kuwan na, ginatapik na kung magtiyog ka mo na madala sa tuning niya. Oo. Siling ni Silvio Marie, i-transfer ta ka sa bao-bao. Kilala ka sa bao-bao? Oo. Tol lang ka sa kwan? Oo, sa uma. Okay, silang ko ba si bao yung imo na italuan? Lain na yung bao ng imo yan. Sige, paborito na ni Alvin nga bao ya. Ang ano? Ang ginasilim mo nga bao mo ng paborito ni Action Alvin. Oo. Hindi bao-bao, kundi bao gidaya. Bao, as in bao. Oh, yes. Ngayon ang may balahibo. Waya talaga bit lang ang palayan niya, why na yan. Gani. Especially niya ni Action Alvin. Amo na sa uparan, pinagkamarin ng Pangulang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-action nyo, Action Right Tagtupon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Action Right tayo ponte mo na namigid no ang ginaobra sang DRRMO under Sergio Mari Vargas kay kadako gini sang mabulig ang paglimpyo sa aton nga mga dalagko diri nga mga ginagyan sang tubig sa tsimpo sa pagbaha-baha ngati amo nang koskos sa ngati tungod nga napuno na sang balas may paaman nga batok kag ang pinaka-worst basura gitanan. Amo na nga hindi dali-dali makahatag sang serbisyo mayo ang aton nga mga creek diri tungod sa pagpuno na sang basura. Amo sining ko sa inyo. Daway ka na makita nga tubig kay daw ang sa babaw sang tubig pura na lang basura, pura na plastic ha.
Ay, grabe oh. Sa barangay 8 dao, barangay 6 sa Landon. Ay, sus, basura da. Sa barangay 10 na 11, 10 kag 12. Ay, puwerte nga. Basura ang ginkuy-kuy na sang DRNMO. Ting sa Carbik na kay problema, manada every time mag-ulan, puwerte manadang baha. Daw lawod manada, at least bisan paano kung mag-ulan na, hindi na matamaan ng Carbik. Kaya mga dalagko, dila nga mga establishment o commercial mall. Kaya ang Carbik sa tutulod na, pati Santa Clara na, dalas-das na ito mo. Lago balay sa Santa Clara da, nakabalda na da akong magbaha kay tagahawak para da kong isa kung sige-sige gid. Ito mo sining flood control project sa syudad. Dako-dako gini mabulig. Kung hindi tagid man niya mapuntat ang baha sa Bacolod, at least mapahagan-hagan ta sa bulig sa pagtinlo sang aton nga mga creek diri sa syudad sang Bacolod. Alin sa report ni Action Art ay hupon sa nuwantang natipon nga report ni Action Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari si Action Alvin Graba, line number 1 sa report. Action Alvin, may hapon, please kamin. Maayong hapon sa imo, Action Eric. Patay ang driver sang tricycle matapos aksidente nga nagbunggo sa isa ka minivan kagabi along the National Highway sang Central Lopez, Barangay Paraiso sa amuman nga syudad. Ang biktima diri kilala kay Gerald Sumpay, 20 anyos, residente sang amuman nga lugar. Sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Staff Sergeant Richard Agustin, traffic investigator sang Sagay City Police Station, ginamanayaw ni Sumpay ang iyak tricycle pauli na kuntani sa ila sining nga puluyan apang aksidente ini nga nagbunggo sa sugata nga salakyan nga ginamanayaw man ni Neljan Ometer, 47 anyos, residente sa Barangay Pabrika sa amuman nga syudad. Dugang pagid ni Agustin, ginhingagaw pa kuntani dala sa Alfredo Marañon District Hospital. Ining si Sumpay apang gindeklarar dead on arrival matapos nakaangkon sang malubha nga pila sa iya sini nga kalawasan. Isamtang ining driver suspect nga si Umiter ang nagapabilin man sa among nga ospital bangod nagsaka o kung nagtaas ang iya blood pressure. Ari ang pahayag ni Police Staff Sergeant Agustin. As of now, bali ang driver to sa van. Pa siya sa hospital, kaya taas pa yung BP. Pero after that, kung mag-okay lang yung kuhan, kuhan ginagawa natin sa atong police station. Sir, anong plastada sa natabo na aksidente kagabi, sir? Ang van, sir, going na siya, papauli na siya, going to Barangay Pabrika. And then, kanang down na, sir, ng motor vehicle, hindi na siya man sa Pabrika, going to Sagay proper. Kaya sa ila ang nag-collide sila nga placer. Ang top down na, bali, padulog na, sir. Tapos ang kuhan, van, pasaka na, medyo curve lang ang dalan, ara siya sa right niya. Ang naglapaw lang, ang nagbunggogit ang top down to tricycle. So, head-on collision ang natabo, sir? Yes, sir. On the spot, patay gini yung victim, sir? Sa ako nga nabalaan, sir, kaya pag-abot mo dito, pag-respond din naman, sir, bali, ang driver sa tricycle, kag driver sa van, wala na dito sa area, sir. Gidala na sila dito sa diri sa hospital sa Tagay, gidala sa rescue team. Sa among investigation dito sa area sa nakabuan, kuha sa mga kuan, information, proceed ni sa hospital. Dito na mo nabalaan sa kuan, attending physician, na ang driver sa tricycle is dead on arrival. Ang pahayag ni Police Staff Sergeant Agustin. Balita kag report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid, Action Alvin Graba, live report sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:49 na. Dugangan ta ang aton sining mga aksyon balita. Pagkatapos lang sa sunod importante, dugang pa nga mga pahibalo. Ari na sa... Mga balita nga una nabatian.
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa... Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik diri sa ato sila pagpangalagad, balikan ta ato sila Patrol 2, ato sila Crosswind Patrol, i-check na si Action Dale Salazar. Kamusta hunta ang iya sila paglibot-libot siyudad sa Bacolod. Sa tipo niya sining nga mga aksyon na balita sa Patrol 2, Action Dale, please kamak. Eric, subong hapon may arasang gindansar nga movement ang pila ka mga member consumers owners ang movement for Seneco ownership kon MCO para ikampanya nga ipa-register ang Seneco sa Cooperative Development Authority kon CDA. Action Eric, ang Seneco sa karon nagyara si dalom sa National Electrification Administration o kon NEA. Action Eric, sa press con kag orientation nga ginapatikayan sang movement ginpahayag rin Attorney Cesar Villarreal Jr. ang chair sang movement nga damo sa mga benepisyo sa taon ng Seneco ang ma-register sa CDA laki pa diri ang posible inila pagbayad sang taxes na ginapatong sa mga konsumidor. May arasang participation ang mga consumers kangay sa mga rate increases, may mga rebates kag dividend. Action Eric, mapaiway ang mga unnecessary charges kag iban pa. Ginehemplo man ni Beloria ang isa man sa mga bentaha once nga ma-register ang CDA in kaso nga magpasa sang resolution ang board. Action Eric, hindi na ini kinahanglan sang approval sang National Electrification Administration o NEA ni kumpara sa CDA nga wala na gina-regulate. Ginkano man ni Beloria nga wala sang pamulitika sa ila ginaduso nga kampanya. Samtang araban kaina isa sa mga nagasuporta si board member sang Seneco si Sir Roy Cordova nga nagsiling puyo sang sining nga kampanya nga maproteksyonan ng Seneco ang mga empleyado, makabenepisyo mga konsumidor kag iban pa. So sa Action Eric, ginatinguan sang movement nga makapadulog ni sila sa barangay para i-edukar ang mga consumers sa sining benepisyo sang magparehistro ang Seneco sa CDA nga ginatawag. Lakip sa mga proseso para ma-register sa CDA ang mga pag-submit sa mga nagakaigo nga mga dokumento kag sa ulihi may rasang patigayunon nga referendum o kon plebisito. Ariwa ang portion sang palayag sang chair sa movement sa Attorney Cesar Villarreal Jr. Una sa tanan ang kooperatiba nga maging genuine ang Seneco. Na-mention na ito kagina, even sinong Roy nag-mention na possible, when we say possible, eradication sa mga burdens and taxes nga ginapatong subong sa aton. Isa ina na kaduwa ang participation sa consumers as owners as to decision making, diba? Even sa pagpasar sa mga rates increases na so may ara kaduwa common may mga rebates and of course mga tawag natin dividendo. Could you imagine na mention kinamin ng Roy on Christ nga nagabayad ka lang kada bulan kada ko ang ginabayad sa galayan buot mo may makita ka nga papel ka laba-laba may lang tani ko ng papel nga ginadulong sa balay mo ano ba na tawag na ribbon sa bata mo. Tignan nila ang bill na balaba. Diba? Because, number one, na-mention, because ang governing body nga nag-controller sa mga like electric cooperatives, utility districts, NEA, no? So kadamo sa mga commitments, damo sa mga charges no? nga na-involve sa billing sa mga consumers. No? Isa dira, no? Number one. Isa dira ang mga taxes,
Action Erica, napatihan na si Attorney Cesar Viloria Jr., isa sa mga volunteer no sa sining movement for Seneco ownership kon MCO. So kaina may pala dito ka mga organizers nga nagasuporta man sa sining movement ang ginpedalong sa orientation. Kay ni sila Action Eric ang maga-convince kag magahaylo man kutob sa may mga nagabaton balasang Seneco bill. Nasuportahan ang ining kampanya since in kaso nga may dira sang board of director or member sang board nga mag-move no sang sining pagparehistro sang Seneco sa Cooperative Development Authority o kon CDA kag dapat kinahanglan gid Action Eric ang majority no nga support sang mga consumers. So sa karon ang ginatutukan diri sang movement amo pagpatigayon sang information and education campaign para mapatahag pagid no sa publiko sa mga consumers angot sa mga benefit once nga ma-register ang Seneco sa Cooperative Development Authority o kon CDA. Update Dale, ang nami pagindibla kundi amo na mga plano nila. Ang nami pagindi dapat i-improve pagid sa Seneco blang si revision nila sa tao bla magluwas sa mga billing kung sa nga di mo maintindihan ining ilab na mga hotline kaya wag ginapulos na mong correct Action Eric. amo ginatay ang kalabanan kanya reklamo sa tao da sa parte sa kayo sa billing sa ganito ginapawalaan na sa tao pero ang numero 1 nga concern sa tao ina mga hotline nga butang dira kuno 24 hours sa may tao manawag ka nga may nagahilay ito nga poste may naga-aso nga poste nagakalayo hindi tayo masolusyonan bla kag kabudlay kung takon garing kasa daw gakalautod ng kukos ang kamot mo kadayal sang ilang linya daw hindi ba sa labat bla Dale? Action Eric, isa pa dito kay nasa gin-mention sa launching Action Eric, ini ba lang mga rate increases nga ang publiko gina-inform na late na sa mga rate increase nga ginapatuman sang Seneco, gina-publish nila sila sining website no sa mga claim dito sa mga nagasuporta sa sining movement, gina-publish sa website Action Eric pero late na nga ginapahibalo ang publiko with regards sa mga rate increases nga gina-implement sang Seneco. So, isa din sila tutubukan tayo mo ang pag-explain kag pagpatahag man sa mga consumers angot sining benepisyo once nga ma-register sa CDA. Kaya ang publiko, ang consumers mismo Action Eric, pwede sila mangin participant kumbaga sa mga decision making with regards sa sining pagpalakad dira sang Seneco. Pero may chance na ang mga problema nga kasimple na kaduga ng problema ng parte silang hotline na masolusyonan na hana. For sure nagamo na Action Eric pala dira ka mga board basi palang batian ilang imo sining nga panawagan. Actually hindi na ako kundi do halos tara nga reklamo dara da permis hotline nila nga kung mag-brand out mamangkot nga may brand out ano da ang kwando may mga posting nga dumatumba na dugay na ang reklamo katawag na sila daw ay man action bula Dale. Yes, Action Eric, no? So, ang ining movement, amo ining pagklaro sa nga pwede sa mga suporta, nga wala diri politics, Action Eric, na alam mo da, no? Kundi, amo rin ang mga benefits nga makuha sa Seneco, sa mga empleyado, sa mga workers, ilabi na sa mga consumers Action Eric. Kung balaga kung may mga decision making, dira nga ipatuman ang Seneco, timera sa participation, ang publiko ginakabig diri sa mga conveners no sining chair no sining movement nga tita ko ining hangkat nga para ma-convince ang publiko nga suportahan ining cause Action Eric pero ti amo na ambal ni Attorney Viloria nga ti magapanaugid sila sa barangay sa pumuluyo para ma-convince no nga dako gid ang benefit once nga ma-register ang Seneco sa CDA. So ang ining development balantayan ni Action Eric since dako no ang coverage sang Seneco di lamang sa Bacolod kundi pila man kabahin sang Negros Occidental. Update ka balita gikan sa patrol ang ka-action nyo. Action Dave Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Action Dale kasugpo sina karon ni Plaster dugang na Action Dale ang detalye sina sa action firing line. Mga update naton dugang ang mga balita sa City Hall ni Action Artay Hopon sipad si paron kag isa-isahon sa programa ni Action Brian Morden ang Action Firing Line. Nami pagid na matutukan sa sining grupo ang actually simple na nga problema nimo no dugay nga problema
ang halaka butang ka hotline ta numero nga muni kung may emergency tawag ka mo sa muni. Igo tawagan way gasalabat. Kakalakakas ng kukosang kamot mo sang dayal. Nakasimple na natani nga bangayo bulig sa siniko pero kasi di pa maksyonan ay kabudlay nga sitwasyon no. May mga inquiry kada kung isa daw way sa may ginagasalabat. Amo nang pulos kabutan nyo kangalan ka hotline na kag emergency line na kon way man sa may ginagaslabat da. Ano pang utdo na lang na para may rason ang tao nga katawag sa inyo da. Para ko tiyempo kag panahon no. Action report after edition Sabado nga presentation. Bagatakop ini temporaryo balik ini sa masunod nga adlaw sa Lunes. O diri sa aton nga mga patrol unit reporters in action. Ang nagpalagad karong hapon Action Alvin Graba, Action Artay Hupon, Action Dale Salazar of course. Sa patrol ang atong piloto Action Nino Bugina. O diri sa aton nga mga technical partners sa studio ay broadcast engineer Oliver Pazon. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Transmitter control tower sa Barangay Talog Ciudad Santiago si broadcast engineer Edward Balitco. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinebaya. Inyong nga regular anchorman sa siringa para tutunan talos la ko diri temporaryo. Kita karon 9:30 to 11 Action Night Patrol program. Ako naman si Action Eric magbalo sila salamat gid sa iyo sa pamamati tub-tub sa masunod pagpangalagad sa iyo para tutunan. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod. Action